Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Biyernes petsa 25 na bulan sa Nobyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, City Engineer sang Himamaylan ginlutang Pilason. Dugang nga mga personnel kag mobility para sa inspeksyon team nga nagalibot sa mga gasolinahan ginalauman ni Councilor Puentevilla maaktuhan sang alkalde. Gobernador Lacson nagapati nga sa 2024 pamatigayon ang full implementation sang Universal Healthcare Law sa Negros Occidental. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahanumdom sang Department of Labor and Employment sa mga employer nga ihatag sa ilang mga empleyado ang layi nga 13th month pay antes ang Disyembre 25. Suno kay Labor Assistant Secretary Dominic Robia Tutay, sa mga empleyado nga wala pa makabaton, hulaton lang ang husto nga oras o kun adlaw nga kinhanglan mahatag. Dugang pa, kung sa pagpati nga hindi matuman sang establishmento, pwede sila makadangop sa malapit nga PELD o kon provincial nga mga opisina sang DOLE o kon regional nga opisina. Pahayag pa ni Tutay nga wala pa ma-update kung bala karon nga tuig maghatag ang DOLE kag DTI o kon Department of Trade and Industry nga may loan facility sa assistance sa micro, small kag medium enterprises sa paghatag sang 13th month pay sa ila mga empleyado. Kung sa bagay, kung hindi makasarang ang magagmay nga mga negosyante, medyo suportahan lang anay, no? Sang DOLE o kon DTI. Kung may kwartang gobyerno, medyo loan lang anay ang aton magagmay nga mga negosyante nga may ara gamay malanga, jutay nga mga empleyado nga makabaton sang 13th month pay. Luyag naton kag sa hindi ihatag nila ini, mandato ini sang layi. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na aber. Arangka na kita sa mga balita naton, impormasyon naton, mga observation reports ang aton patrol sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta ang palibot karong nga adlaw? Biyernes naman, badali na lang kag saylo na kita sa tuig 2023 kadasig sang pagkalapulak sang numero sa kalendaryo. 30 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na, 37 dias na lang saylo na kita sa tuig 2023. Aber, diri kita sa observation report sa aton patrol. Balita sa patrol. Omo Biyernes subong, sigurado na wala na iban ang nagaman sa aton patrol, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, kamustang pamatyag mo? Go ahead. Amo na yung pamangkot na. Good morning! And thank God it's Friday, Action Fred. Amo na lang namin, yeah. Kay, inahulat ni sang tanan kay bangod nga manog weekend na. Makabanding naman, upod ang pamilya kag makapahuway sang malawig-lawig. Kay wala sa ginatanaw nga oras nga ay kinanlan ko na maghimos kay late na ako. Ang subong yung Action Friend nga weekend, mambal sila, ay
oras na magkadto sa tindahan kay maluto na ako. Kalain. Kaya ti kalabanan sa aton Action Fred, kaya wala ka man bala sa mga Pinoy, na kung Domingo yan, nagakuan gina yan, especially yung mga namian, bala magluto, bala Action Fred, makachempo sila, Oo. kada Domingo, mambala sila yan, anong gusto nyo no, kay lutuon ko. Anong gusto nyo nga putahe, kay ako ang bahala, no? Ikaw lang bahala, Action Fred, kung may nagbakal ka man isang kinanlan nga bahala, di ba? Kay ano muna karon kong mag-request at sila sang kare-kare. Kung ang kilo subong sang mga nagapangunang ingredients sa kare-kare, pretty ka mahal. Di wala ka man yapon may himo. Alang nga, kare-kare lang corn beef. Pwede man guro, no? Pwede man guro. Buwion mo na lang sa sabaw-sabaw niya gawain, no? Sa sarsa niya gali, I mean. Pero Action Fred, ang palibot sa syudad sa Bacolod, matulutaw-hay. Kaga, wala man indikasyon sa pag-ulan-ulan. Kadamo naman sa ato sa mga kaksyon, nga na ginuwa naman sa tagsa nila ka mga panimalay. For sure, padulong ni sa mga kapihan. Kaya dito makuha sang mga balita, sa mga marites, dito makuha sang o kung dito mamati sang radyo naman diri sa aton para makabalo sa mga latest nga mga balitaan. Pero amo na importante Action Fred, hambalila ha, samtang nagabugtaw may tsansa, may pag-asa, pasalamatan na naton sa matag adlaw nga tanan, no? Kaga kadamo Action Fred, no, sa mga nalabayan naton balaga pa nga managakuti-kuti tap yapon kadamo na sa mga establishmento, kadamo na sa mga balay nga nagabutang sang Christmas lights bala hasta na mag-aga. Importante safe lang. Ay ang aton sini nga DTI kaupod ang BFP naga-remind kid nga dapat may PS ni or may Philippine standard ning mga ginapangbakal yung mga Christmas lights bala para layo sa sunog, layo sa paglupok-lupok tira, layo sa shortage. Kag siyempre piyungin na lang danay ang kamahal sang sukot sa kuryente subong kay Christmas man importante dira malipay ang mga kabataan kito 2 years da Action Fred wala mayo naka-celebrate sang Christmas tungod man sa pandemic. Pero mind you, ara gyapon ang pandemic, importante health and safety protocol pati gayon gyapon bisan nga voluntary pa pagsuksok ng face mask sa aton sila mga estudyante halong-halong sa pagkadto sa sa inyo mga eskwelahan. Last day na lang subong sang sininga semana, last day na lang sa inyo sininga klase magpakapisad kita talaga kay may weekend naman nga nagahulat sa inyo, no? Observation report sa Patrol Action Eden Aboso. Unan sa balita ng action sa Bacolod, Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na madmadron. Luto na kamo pamahaw. Daw ka nami sanlag uga balingon ba? Hidlaw bala ko sa uga balingon mo. Sa una sang amon chimpo, alas 9 sang aga gaabre ng sinian. Ang iban gabalon kanon akon uga balingon kanami mo. Usang usagon mo sulod niya. Kananam, no? Ay, oo. Na pinsar talang sa una ang kabaratuhon sang balaklon. 7, 8, kag 9, kasampaw-sampaw subong ang kadakoon sang presyo sa merkado. Action Radio Philippine Standard Time las 4:40 na. O kamusta na ang aton mga kauturan? Kayo si Erson Lapine Gonyo, good morning. Nagamonitor sa Stonehaven, Barangay Granada. Kamusta na sa Barangay Granada? May lang nga pagmonitor. Kay Art at Tandoy, monitor kami sa programa Asinda Panggulayan, upod man kay Sitsong Well sang Purok Dulunan. Dara kay Marilyn Nipunan, Birosel, good morning. Nagamonitor sa Laguna. Salvador Tanalion, good morning. Kapitan Itib. Tabiaw ko Sophia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love. Kay Ters Birgara Sanso, good morning. Monitor sa Moises Padilla. Tamyaw ko si minamahal nga si Luis sa Alingasaw. Subuman, dira kay Doy Arthur, good morning.
Kay Imbong Jukampo, morning action, walking time na, mayo na. Kay Renato Tanwan, good morning, watching live from Hacienda, Josipa, Isabela. Tamiyaw, good morning, kay Brad Mating ni Pales, kay Bibincio Juanillo, nagapamati kada aga. Kay Ryan Bilio, good morning, tamiyaw lang si Arne Mata kag si Noy Mating ni Pales. Kay Karen Miraflor, gamonitor subong, kay Linda Malbas, mayo lang pagpamati sa barangay Tangob. Taga Tangob da, good morning. Kay Jillian Celestial, good morning. Kay Eljan Cabudillo Paborada, good morning. Monitor dia sa Sitio Amilis, barangay Santol, Binalbagan. Morning sa pamilya Paborada. Kay Hasmin Bagyo, good morning. Tamiyaw ya pamilya Villarosa kag pamilya Bagyo, nagamonitor sa Saudi Arabia. Taga Saudi, good morning. Kay Andro Mangilan Villarosa, good morning man. Kay Julpa Caritativo, Bindol Family Rolando Kulot Caritativo sa Barangay Robles, La Castiliana. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Oy, ang libreng medical check-up. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa gaano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa mga skila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulam ay hindi pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Regional Director sang Land Transportation nga opisina sa Rion Sais nga base sa meeting sang Transport Group sa tong Martes ginpahayag nga may mga expired na nga rehistro ang dapat magparehistro sa LTO bilang private vehicle kag isubmit ini sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board agod matagan sang special permit para magamit ang salakyan bilang public utility vehicle. Dugang pa ni Tabaldo, hindi dapat magpadayon magbiyahe ang mga jeep nga wala sang dokumento. Bangod resgo ini sa dalanon kag sa mga pasahero. Suno kay Tabaldo, dapat mahangpan man sa mga transport group ang ginahimo nga tikang sang ahensya kag iya ginmando sa LTO Bacolod nga kung kinahanglan palawigon ang rehistrasyon, palawigon para maokomodar sila tanan. O sige, parehistro na kamo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Kay Milagros Morales na, monitor sila ni Edgar Morales sa Barangay Mao. Kay Gina Mordin, good morning. Kay Richard Malayang, good morning, monitor kami dia sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Jojo de los Santos, good morning man. Kay Billy Albay, pangapita, salamat gid. Kay Teresa Exhaus, good morning. Monitor sa Barangay Estepania, Pamilya Exhaus, good morning. Kay Evelyn Pamusino, kay Evelyn Sinaon, good morning. Gamonitor kami nila ni Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes.
Kay Bilbin Piñapil, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsa kaaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos niya Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di?
sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, kasi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre, kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Pagban total sang pugo dire sa Pungsod, Pilipinas. Puwerte ning pugo mo. Sus,
ang tanan nga krimen arada baligyan ay babae hala pinatyanay subuman ang tanan nga inutangay sa panahor hindi maintindihan na kanamo-damo sa nagkaladula ang iba naton nga mga kauturan kalabanan mga Chinese national pa amo na silang gasulod sa pungsod Pilipinas bala nga wala dokumento likitan lang kwartang pila ka mga empleyado rekta sulod dire sa pungsod Pilipinas. Daw sano pa ni matarong ang aton pungsod man. Sa Radio Philippine Standard Time las 5:02. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa bakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta indiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanod nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinira sa mga lata, goma, pagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede na, pasudlon ta, ang report sa Kapitolyo, Gobernador Lacson Nagapate nga sa 2024 pa matigayon ang full implementation sang Universal Healthcare Law sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Ilubia. Aksyon Marlon. Nagpresentar sang overview si Dr. Beverly Lorraine Ho, OIC Undersecretary sa Department of Health. May kantanan sa Universal Healthcare Program. Ini ang patagayon by angot sa ginhiwat nga Negros Occidental Universal Healthcare Summit kahapon sa Central Hall sang Ayala Malls, Capital Central, siyudad sang Bacolod. Ini nga summit ang nagatuyo agad to nga mabuligan sa pag-assess ang gobyerno provincial sang Negros Occidental para sa full implementation sang Universal Healthcare o kon UHC. Nabaluan ining Universal Healthcare ang may katuyuan para nga mapasiguro nga ang kada Filipino ang maging healthy, protected sa health hazard kag makakuha sa access sa affordable, di kalidad kag available nga health services nga ila siri kinahanglanon. Sa bahin naman ni Governor Bong Lacson nagapati siya nga may 2023 ara pa lamang ang Negros Occidental sa preparation kag ang full implementation na laban-laban nga matigayon pa sa tuig 2024. Based on the presentation naman, I think they're looking at 2024. So right now, we have the whole of 2023 to do our our assignment and enjoy the benefit of the universal health. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:11 na. Kay Milili Uligo, tamyaw si Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matbayo, Jinky Dialagnon, kag Boss Lito Baba. Kay Ramon Munsing, good morning. Kay Primo Kudan Haliko Baraga pa. Primo, good morning. Membro ni sa sang missing ko wala. Kay Jose Mongcal Torilla, nagamonitor sa Binalbagan. Kay Mario Olvido Aquisa, mayong aga, nga pita, monitor ko di sa Sindalugway,
tamyaw pamilya Aboy Patubo Kagawod sang sitio Adila Lugway Barangay Lantad kay Rico Pandato Sikwilan. Good morning. Watching dire sa Al-Khobar, Kingdom of Saudi Arabia. Baw si Rico Pandato Sikwilan dito gali siya sa Kingdom of Saudi Arabia. Kay Utay Benedicto, tamyaw sa mapisan nga Kapitan Sergio Libre sa Barangay Manlukahok, Sipalay. Subuman kay Cyrus Diboyan kag Joseph Kalingkag, naga-monitor man. Sige. Kay Carminso Siason Sibuso, tamyaw ko da. Si Mundo, si Ilsa Janet Jure sa Abuanan, Bago City. Taga Abuanan, good morning. Kay Barani ni Rico. Morning kuno kay Bukay aming Opsima Gingging Perez Kunsing Baran. Alin sa sitio Pait, La Carlota City. Kay Abraham Sirantes, morning da sa pamilya Sirantes, kag Abisit, kag kay Manong Isidoro Abisit Gapamati Subong. Si Art Tandoy, good morning. Dira kay Tunyo, dira sa Banlag Gapamati man kadaaga. Subong man kay Bing Bagatila, watching liyog tamyaw kay Marita Sulinap, kag Muroy Rodriguez sang Carmila Talisay. Kay Diding Alohaminto da, good morning lang. Kay Judge Nap Diamante Gabugtaw na niya. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Francia, good morning. Kay Totoraw Lalibuga, galadlad na pamahaw mula sa Dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Kay classmate ko, Efren Pompirada, kamusta? Classmate na kon naga-monitor gini siya kada kaagahon. Kay classmate Nets Alarcon, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang mga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun na sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary lang na.
Paul, bugtaw. I-record sa ang kinanglanon na makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umuman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswan, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Iyan na tanang sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-amay kong Fred sa lang agitayan ng mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa hustong. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 36-17. Una nga bula, 36 kag 17. Second draw, 34-5. Ikadwa nga bula, resulta 34 kag 5. Third draw, 10-1. Ikatatlo nga bula, resulta 10 kag 1. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 57,727,960. Ang jackpot 57,727,960. Kombinasyon in any order 11, 17, 36, 13, 37, 44. Ang resulta sang 649, 11, 17, 36, 13, 37, kag 44. Saylo kita, 642, jackpot
24,981,969. Ang jackpot 24,981,969. Kombinasyon 6 por 2. 40, 36, 30, 33, 27, 25. Resulta sang 6 por 2, 40, 36, 30, 33, 27, kaga 25. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:23 na morning na da kay ni Misha Roques kay Ruming Estrabon Hidalanga sa barangay Talaban Himamaylan. Subong man kay Hel Lucina tamyaw ko Mama Jima. Oho, ta ninit kag bilog nga pamilya Lucina. Gamonitor sa barangay Asan, Bago City. Kay Miriam Joso, good morning. Patamyaw sa barangay San Agustin, Isabela. Sa mga bata ko kay Mariel Joso, Rodmark Joso, Rodrigo Joso Sr. Sige. Si Ana Sinuro sa barangay Ragana, La Carlota, sa Pilar Compound. Morning. Kay Sis Kagbrad Edwin, mga hinablos na. Eugene, GB Kagjan, Carlo. Bugtaw na kuno. Sige. Kay Dante Makilan, good morning lang. Dira kay Marciano Bugaay, Kapita, thank you gid. Kay Christian Rua. Kay Oscar Solia, good morning, Oscar Solia. Sige. Domingo Barniso. Morning Kapita, morning sa kay Pili Ason, si Marinato Amartanan Barniso family sa barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Maria Lini Guanson Hulagay, morning. Tamya ko kay Armida kag Iba Guanson sa barangay 2A Sabila, Gamonitor aga pa. Si Idilaos kag Nanay Sabil, araman sila. Kay Arlen Cabrillos, good morning. Sa Sindagoba, Purok Dulunan, Central, Maaw. Kay Mary Joy Victorino Flores Macawili, good morning. May lang nga pagpamati sila ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa barangay Carulan, Kabangkalan. Sige. Kay Criston de Blanco, bayong aga tamyaw akon mga si Jima Blanco kag Nanay Mercy Sula. Sige. Nagapamati sa barangay Recreo Pontevedra. Sige. Si Alex Muntisawa. Sige, pamilya Paburada sa barangay Kansalungon, Isabela, kag pamilya Cordoba, Sangasinda, Teresa, Pocatod, Binalbagan. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:25 na morning da. Sa kay Parikinit Pabunla kami kita na idugay na ba? Kay Marvin si, kay Dian Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Urillaga bugtaw na ni. Kay Richard kag Toto Bino sa barangay 4. Si pareng istoy querido, ga walking ka na? Abi walking para pagsik ang kalawasan. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:25 na. May pamangkot lang ko sa inyo. May asma ba? This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Kang mga personnel kag mobility para sa inspeksyon team nga nagalibot sa mga gasolinahan ginalauman ni Councilor Puentevilla maaktuhan sang alkalde. Balita City Hall. Detalyo po di Action Art Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Nagalaom si Councilor Calao Puentevilla nga maaktuan na sang talatapan sang alkalde ang dugang personnel kag salakyan naging requesta sang inspection team nga nagalibot sa mga gasolinahan sa palibot sang syudad. Sunog kay Puentevilla. Iyan nga ginapalabot kay Mayor Albi Benitez sini nga concern para sa nagkaigo nga pag-akto. Dugang pasang konsyal, luyag sang inspection team nga mapadasig kag matapos na sa gilayon ang ilang ginahimo nga trabaho. Ginklaro man ni Puentevilla nga tubtub sa karon, wala pa sang gasolinahan sa Bacolod nga diskubrihan ng inspection team nga nagakometer sang seryoso o kuntuman kadako nga bayolasyon. Sa nalulabutan nila, minimal ang mga violations nga na nakita. No? So far, though okay pa man kuno ang ilang violations, pwede pa makapasar sa inspection. Pero kung may ilislan na gita-islan, gini-excellent ng yapon sa ila. Padayon pa man ang ilang paglipot. In fact, gaayo sila magdugang pa personnel. Napalabutan naman sa mayor's office. We are closely monitoring kay niluyag naton in kaso na may major ma-report yun sa aton ng opisina, ma-report na sa aton. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon at Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Nancy Garcia, good morning. Kay Jose Mungcal Turillas ang Binalbagan. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, tamyawya si Luloya Icol. Danilo Hawod, bugtaw na kag mga pe sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Kay Armando Gabang, good morning. Kay Rosales de los Reyes, good morning man. Kay Rosalio de los Reyes, ang handumanan. Kay Yasmin Roldan Rabilio. Kay Banisa Mayo ba? Celebrate kami diri subong damo ni pagkaon about turkey kuno, sweet potatoes, green beans, perti ba kadamo sa pagkaon gaano kamuda, mga pumpkin pie kuno, busugid perti ga palaway-laway ni si Banisa mo bala niya nga aga pa sa Minnesota State USA siya. May ano da nga perting pagkaon da ba kanami sa ila sitwasyon ba? Sige Kay Imbong Diyo Campo, pangapiw pod kay Kap Bito sa Maaw, kay Toto Alarcon Aranita, Kapita. Always ga monitor adlaw-adlaw. Ari naman si Jinky Di Alagdon. Jinky, good morning. Kay Jeep Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Doc Mat Mayo, Mama Lulit Di Alagdon, Papa Joe Di Alagdon, Alma Oligon. Subuman Noel Amar kag Mikey Montilla. Pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay John Villarosa, watching sa Murcia. Samson Maranyaga Pamate, okay, salamat gid. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Kay Jonalyn Ninyaldi Crepito, morning. Kay R.R. Jojoy kag Edgar Cepeda, Julio Silis, John Dexter, Kate Macariula, Karen Guzman kag Lager Di Quilla. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Balik ako pagkatapos ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa diwang. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sang himamaylan, oy, ginlutang pilason. Detalye sini upod ki Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Luwas na sa katalagman Aksyon Fred ang City Engineer sa siyudad sang Himamaylan matapos sinikinlutang samtang nagapaninlo sang iya salakyan sa sulod sang ilang compound sa siyudad naman sang Kabangkalan pasado alas 3 ang takna sang hapon kahapon Nobyembre 24. Ining biktima ginkilala kay Engineer Vicente Chong Hinova. Engineer Vicente Chong Hinova
residente mismo sa Cabangcalan City kag 53 anyos ang iyang edad. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sa Cabangcalan PNP, may duha ka mga lalaki nga wala pa makilala nga nagpalapit diri sa balay mismo sining ni Hinova ka pamangkot kung bala kilala ni Hinova mismo Action Fred ining ilang ginapangita ang ginapangita sa mga suspect mismo ining si Engineer Vicente Hinova. Una pa sa kulungan nagpamalibad nga hindi siya galing kay liwat nga nagpamangkot ining mga suspect kag sa uli nag-ako man ining biktima. Gulpi na lang ang nagbunot sa armas ining mga suspect sa ado kag gintiro ining si Hinova kag nakatingwa pa nga magapalagyo Action Fred. Nalambot lamang ining iya tiil kag digto sa natirohan. Gilayon man nakapangayo sa bulig ining si Hinova samtang mga suspetsado ang nagpalagyo naman sakay sa isa ka motorsiklo padulong sa wala pa may baluan nga lugar. Sa karon kinabulong sa ospital dira sa sulad sang Cabangcalan ining si Hinova pero blanco pang kapulisan kanunong motibo sa likod sini nga krimen. Duha ka mga suspect ang ginalantaw nga yara sa likod sang krimen. Nagatingwa di karon ang PNP man nga makuha nila ang kopya sang CCTV footage para masiguro nila nga base ini makabulig no sa patigayonon nga investigasyon sang kapulisan. Actually sir, yung aton nga victim is the city engineer of Himalayang City. Anong name niya, sir? Si Engineer Vicente Hinova. Actually, ang iyang home address dito sa Cabangcalan. Isang time na ara sa sulod balay niya and gapanin sa salakyan. And suddenly may namangkot sa iya. Atong nga alleged suspects, tuwa ka tao, gamamangkot kung siya, ganito no si Engineer Hinova. Una pa mangkot, wala siya nagsabati kaduha. Gintulok ya, tapos nagsabat siya nga nga gintayaan siya. And then gintiro and luckily nakapalagyo and naigo man siya pero sa tiil. Napatigan si Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sa Cabangcalan PNP. Sa totalan ng mga kaakson, sumamahilig na magigop sa mainit kape kung kagahon. Basta kape. Isa lang aton kinarekomendaro sa inyo mag-inom sang Dr. Akson Jan Diaz, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Akson Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:45. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wise. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot magidaw. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang pigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Ko 54. Arewa, pipila lang ka blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Kod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action friend na nagpanan duha ka mga lalaki matapos nagbaligya sang armas sa entrapment operation sang Cadiz PNP sa Access Road sa barangay Pinampaan, siyudad sang Cadiz kahagapon sang hapon. Ginkilala mga nadagpan nga sanday Armil Moreno Jr., 31 anyos, residente sa Hacienda San Jose, Barangay Damgo, Ibi Magalona, kag Cesar de la Torre, 37 anyos, residente sa Aguirre Street, Villa Lunok, Barangay 2 sa Banwa, sang Manapla. Sa report na baklan sang pusher buyer ang mga suspetsado sa isa ka unit sa 12-gauge shotgun nga wala sang balang nasulod man sa isa ka traveling bag. Nakuha sa operasyon ang 500 pesos nga mark money, 9,500 pesos nga budol money kag ang tricycle nga ila sini ginsakyan. Ang nagkaladagpan nga sanday Moreno kag De La Torre, priso karon sa custodial facility sang Cadiz PNP. Balita na si Patrol, ang ka-action yung action Eden Aboso. Una sa balita una sa action sa Bacolod, action radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:55. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.